Mga kapuso, pila ka mga balay sa Iloilo nagkalaguba matapos ang paglaslas ng Bagyo Tino. Pila sa mga truck nga na-stranded o kung pila sa Guasang Port sa Dumangas, mas nagdamo pa bangod sa kanselasyon sa biyahe. Si John Sala nakatutok. Naglaslas ang mabaskog nga hangin kag ulan sa pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo tugas ang Bagyo Tino. Pasado las 9 kay na sang aga na batsyagan ang mabaskog nga hangin sa banwa sang Dumangas, Iloilo. Diri sa plaza pila ka mga salakyan ang nahulugan sang sanga sang kahoy. Sa coastal area naman pila ka mga balay ang naglulupad ang mga scene. Nagkalatumba pa ang pila ka mga puno sang kahoy sa tunga sang dalan. Mga kapuso, magluwas sa mga puno sang kahoy nagkalaguba man ang pila ka mga balay diri sa coastal area sa banwa sang Dumangas, Iloilo bangod sa mabaskog nga hangin. Nagaluto sa pamahaw si Manong Jobert diri sa barangay Ermita sang hinali nga naghuyop ang mabaskog nga hangin. Kaangay kuno nga nagbalis ka ng ilabalay kag dalayon nga naguba sang bagyo. Wala din iba sa guba na bilog balay guba. Naglupad din mo no. Si Tatay Ruben nagrisgo nga mapahigad ang mga scene nga nagalapta sa dalan bago delikado para sa mga motorista. Panipon ko ang sin kay hadlo ko basi maluparan lang motoraw. Na-delay ang rescue operation sang Dumangas MDR-RMO bangod sa tuban ka delikado nga sitwasyon. Hindi na kita kapagawa sang aton nga mga rescue teams kay tungod delikado man sa aton nga mga team nga maglakat nga sa kasagsagan sang bagyo kag ang aton man salakyan kay may posibilidad nga madisgrasya. Samtang bangod sa kanselasyon sang biyahe sang Roro vessel sa Dumangas Port, malapit isa kagatos ka mga truck ang na-stranded sa highway pasulod sa Pantalan. No choice talaga at kailangan maghintay. Bago makatawid at delikado at ayaw din magpatawid ng Coast Guard. Para safety man kami. May isa kasakayan malapit sa port naman ang insulob sa tubig dagat. Suno sa Pag-asa Iloilo apisar nga wala gawas ang pag-ulan sa pila ka bahin sang Iloilo, hindi dapat makampante. Bangod mahimo sa gihapon nga maeksperiensyahan ang mamunog nga pag-ulan. Expect sa gyapon nga may mga kumbaga may mga worst case scenario sa gyapon nga mga kusog nga hangin and then makusog nga mga pag-ulan. Sa Huwebes ang aga ginalauman nga makagwa sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyo Tino. Upod kay Hans Tisciato, John Sala. Buana, Western Visayas.